Mga Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19 nga sakay sa Diamond Princess ngayara sa Japan, nagdangat na sa 52. Department of Agriculture nagpagwa sang suggested retail price sa pila ka mga agricultural products. Sa Balita International, Russia desidido nga magpasilabot sa US election suno ini sa intelligence community. Sa Balita sa Sports, Gilas Pilipinas, wala nagakampante sa natalan nilang enkwentro sang Indonesia. Balita Entertainment, sekreto nga kasal na day Sarah G. kag Mateo Gudicelli na dayon. Kag sa ato naman nga balita espesyal na to nga dulungan mas epektibo ang gamiton para makapamati sang maayo. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Pebrero 22, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon, Duran. Sa ato na balita sa lakat sang panahon. Ang hangin nga amihan amo sa gihapon ang nagadala sa mga pag-ulan sa Luzon kag Visayas. Wala naman sa may na monitor nga malain nga panahon sa masunod nga 3 ka adlaw. Diri naman sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental, ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius, tubtob sa 26 degrees Celsius. Ang nagapanguna naton nga mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
biyahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sinsan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tag ng alas 7. Sa detalye na sa mga balita lokal. Maka-akomodar sa kapin 200 ka mga aplikante ang Commission on Elections sa Comelec Bacolod sa pagpatigayon sa satellite voter registration sa barangay. Ang Comelec Bacolod ang unang nga magapadulong sa gymnasium sang barangay Villamonte karon nga adlaw Sabado, Pebrero 21, alin las 8 sang aga tubtob las 5 sang hapon. Sunod kay Bacolod Acting Comelec Officer Attorney Anthony John Saril, kada Sabado nga adlaw ay ilang nga satellite registration, bangod ini ang adlaw nga wala sang klase, kag ang iban wala sang trabaho. Ginpaatag ni Saril, luyag nilang himuon nga exclusive ang registration sa mga residente lamang sang barangay. Ang Comelec Bacolod may schedule man sa satellite registration sa 16 kaiban pa nga mga barangay. We are hoping na as many as pwede nga makaparegister, no. Previously sa experience diri sa Bacolod City, usually basta mag satellite registration diri wala magid ganubo 200, sometimes galabot pa ganit 300 ka bilog applicants. Si Bacolod Acting Comelec Officer Attorney Anthony John Saril. Adlaw-adlaw na nga nagapangdakop ang Bacolod Traffic Authority Office sa mga tricycle kag e-bike nga nagalabay sa National Highway sa syudad sang Bacolod. Ini kasunod sang mando sa Department of Interior and Local Government sa pagdumili sa mga tricycle nga maglabay sa National Road. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Lieutenant Colonel Luisito Acebuche, pamunod sang bitaw, umpisa nagligad ni Lunes kapin isa kagatos na nadakpan nga mga tricycle kag e-bike nga naglapas sa Kasubuan. Aminado sa Acebuche nga may pila ka mga motorista nga nakalapas sa polisa nga nakalusot sa operation bangod ilaman ginabantayan ang mga personnel sang bitaw. Ginpatag na si Butche kung basihan ang ordinansa sa Bacolod, isa kagatos pesos lamang ang penalidad sa mga madakpan. Tubtob las 8 lamang sing gabi ang pag-operate sang bitaw personnel, samtang nagapatigayon man ang Bacolod PNP kag Highway Patrol Group sang ila operation kada gabi. As per advice nga ng DLA, ginanangakot kami dito everyday. So, subong damo kami nadakpan, mga e-bike, mga e-bike. Medyo may mga nakakalusot man, pero wala mo, mga pasaway gid sila. Sila ang mga bitaw lang natin, personnel, ang ginabantayan. Si Bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Acebuche. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginpanugyan naman ni Governor Eugenio Jose Lacson sa Manegranse nga maghimo sa kaugalingon nga preventive kag precautionary measures batok sa coronavirus disease 2019 o kunining COVID-19. Sunod kay Lacson ang pagsuksok sang face mask kapag gamit sang alcohol-based hand sanitizer, ang pila sa mga pamaagi agud mapungga na paglapta sang virus. Sa tong Huwebes, 220 ka magkagugma ang inkasal sa Kasalan ng Bayan sa New Government Center diri sa siyudad sa Bacolod sa din kalabanan ang suksok sang face mask. Nagligad nga adlaw nagpagawa sang joint statement ang Department of Tourism, Department of Health kag Interior and Local Government nga pwede sa gyapon makapatigayon sa pagtilipon, pagsinapol kag festival sa Pilipinas basta nga may preventive kag precautionary measures lamang batok sa COVID-19. Ginpanugyan ni Governor Eugenio Jose Lacson sa mga miyembro sang Barangay Health Emergency Response Teams nga mangin na mabinantayon sa mga residente kag bisita
nga nagagwa kag sulod sila tagsa ka mga barangay. Nabalaka ang gobernador nga posible may mga persona nga nag-abot sa probinsya halin sa mga lugar nga apektado sa coronavirus disease o kung COVID-19 na pang wala nagpahibalo sa opisyal sang barangay. Nagapati si Aksyon nga may pila ka mga persona ginatamad sa pagpaydalong sa home quarantine. Gintukod ang BHERT agad magserbe nga watchdog sa mga kabarangayan kag mag-report sa mga otoridad sa anumang emerhensya angot sa virus. Nagalaom ang governor nga wala sang ma-admit pa nga patient under investigation sa hospital kag magpabilin nga coronavirus-free ang probinsya. Ginpasidunggan ni Governor Eugenio Aksyon ang isa sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal bangod sa ginhimo sa nga pagbalik sa 50,000 pesos nga kwarta nga nakita sa isa ka ATM machine sa Land Bank of the Philippines diri sa siyudad sa Bacolod. Ang empleyado ng kilala kay Jose Rito Montebano assigned sa Provincial Administrator's Office Procurement Services Division. Sagin patigawan nga oath-taking ceremony kag job orientation para sa mga bago na hire kag na-promote nga mga empleyado sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial. Personal nga natagan sa gobernador sang award kag sertifikasyon si Montebano kalakip ang 10,000 pesos nga padya bilang isa sa mga honest nga empleyado sang gobyerno. Nagpatigayon si Land Transportation Franchising and Regulatory Board con LTFRB Regional Director Richard Osmeña sang ocular inspection sa SK Office ng Barangay 16 nga target himon nga satellite office sang LTFRB sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay City Administrator M. ang Pebrero 19 sang nagkadto si Osmeña sa Bacolod para mag-inspeksyon sa lugar para liwat nga mag-operate ang LTFRB Satellite Office. Dugang pa ni ang propiedad sa syudad ang building samtang LTFRB na ang magakayo sini. Suno kay ang dapat sa madali nga panahon mag-operar na ang talatapan para hindi na mabudlay sa mga driver kag operator nga magproseso sa ilang dokumento sa syudad sang Iloilo. Una na nga nagpasar sadto sang resolusyon ng sangguniang panlunsod nga nagapangabay kay Osmeña nga kung mahimo ipabili ng satellite office sang LTFRB sa Bacolod. I think in ocular inspection, ito SK office so may tupad man sa senior citizen. Barangay 16 na da, I think. Lapit sa SM. I think as soon as possible because ang concerned ta diri ang mga taga-Negros, taga Bacolod, di na magpa-Iloilo kaya subong ka pa Iloilo pa sila. Kabahin sa pahayag ni City Administrator M. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginsapol kahapon sang hapon ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Binya sa iya mga station commanders agod ang balarang pagpawakod sa seguridad sa mga subdivisions nga mga low-cost housing. Kasunod nito pagsulod sang akyat bahay gang sa puloy-ari Dr. Carlitos Orola sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangub sa nakuha ang 1.4 milyones pesos nga bilis ang kagamitan, kwarta kag alahas. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, liyag ni Binya siya patawag sang tagsa ka hepe ang mga Homeowners Association kag mga security agencies agud sila mismo magpawakod sa ila seguridad. Sunod kay Pico, ginmando man ni Binya sa mga hepe nga tagan sang picture ang tagsa ka mga security agency sang mga kawatan nga yara sa Rogues Gallery. Pamaagi ini agud mahapos kilalahon ang mga kawatan nga hindi dali-dali makasulod sa mga subdivisions nga ilag na target. Duha man ni Pico, dapat may kaugalingon nga CCTV o kung security guard ang mga dalagko nga balay. Bilang kabahin sa crime prevention, pangabayon nila ang bulig sa mga barangay officials pagi sa ila bipat kag tanod nga pabakuron ang pagpatrolya halin sa aga tubtub sa kaagahon. Sa iban nga balita lokal, arestado ang manghod samtang nakapalagyo naman ang magulang sa buy-bust operation sa Police Station 2 sa Purok Magtiayon na Barangay 10, Siyudad sa Bacolod kagabi. Nadakpan sa mga kapulisan ng subject na si Jimmy Boy Cordova, 27 anyos, samtang nakapalagyo naman si Mario Cordova, 31 anyos. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana, sadto ginpaydalom na sa buy-bust operation si Cordova, apang ini ang nakapalagyo. Na-recover sa buy-bust operation ang duha ka dalagko kag isa ka palaba o kun 5 ka palaba nga sa siya sang ginasuspetsohan shabu tanan ginabulubanta nagabalor 88,000 ka pesos, drug paraphernalia, mark money, isa ka sulpak kag 3 ka wala naglupok nga bala. Palayag pa ni Gabana apisar nga nakapalagyo ang uto ni Cordova ini sa gihapon ng pasakaan sang kaso matapos makuhaan sang illegal nga droga.
Ginkonforma naman ni Negros Oriental Provincial Police Office Acting Director Police Colonel Julian Intoma nga ginpangabay niya kay Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro ang pag-relieve sa tanan ng opisyal kag pulis sa syudad sang Bayawan. Ini ang bangon sa sunod-sunod nga wala masulbar nga kaso sang murder sa syudad. Lakip na magpatay kay City Councilor Alex Inday Tizon sa Pebrero 18. Sa isa ka phone interview sa mga mamalita, paraan pa sa karon ginahulat din Toma ang pag-aproba ni Ferro. Samtang ginpahag naman ni Bayawan Acting Police Chief Police Lieutenant Colonel Alfonso Enriquez nga nakahibalo siya sa ginhimo ni Toma kag wala naghatag pa sang komento kag ginpahayag ikatugyan na lamang niya ini sa matag-as nga mga opisyal. Ginpahayag ni Central Negros Electric Cooperative kung Seneca Vice President Roy Cordova nga makaalarma ang ginagdaso sa karon sa gobyerno nga pagpasugot sang 100% nga pagpanag-iya sang mga dumloong para sa kuryente, transportasyon kag komunikasyon. Suno kay Cordova, mahimo nga mangin alagyan ini para sa privatization nga ginatawag. Dugang pa ni Cordova nga sa karon may mga tikang na silang ginahimo kag isa na diri ang panawagan sa mga kongresista nga balabagan ini nga plano. Pathag ni Cordova, mga mabudlay ini kung matabo tungod bisan sa karon nga mayara pa sang regulatory agency apang madamo sa gihapon sang issue. Nagalaom si Cordova nga tamdon ini nga konsiderasyon tungod interes sang pumloy ang mapektuhan sa sini nga plano. Subong gani, hindi ta makontrolar, no, in spite na may regulatory agency, how much more nga mangin may foreign investor, which leads to the privatization, no, meaning control of the private person or entities, corporation sa mga distribution utilities, no. Ang kabahin sa pahayag ni Seneca Vice President Roy Cordova. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:19. Sa ato naman mag-aksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas, sis man nagkuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignan. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, yung Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Hernais at tubalan sang gate sa Pagawam Sports Complex. Tabuk sila yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitaalang si Doc Romel Uy para sa libre nga check-up. Kag pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound yung nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana ang DTX 500 ang pwede kayo mabaka sa online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Mga Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19 nga sakay sa Diamond Princess nga dito sa Japan, nagdangat na sa masobra 50. Samtang Department of Agriculture nagpagwasang suggested retail price sa pila ka mga agricultural products. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon. Naman paglikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo. Ang Life Extension Vitamin D3 isa ni ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. Butsilingon bulong gini siya sa ginabatyang kabalatian sa aton nga lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 aprobado ini sang FDA Philippines, aprobado pa sang FDA USA. Kag rekomendado ini bisan sang aton nga mga medical doctors. Bisita ng mga kaksyon sa Life Extension Clinic. Ang Life Extension Clinic nagatanyag sa inyo sang libre nga medical check-up upod sa aton nga mga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa GA Esteban Building sa may Dalan, Lacson, kilid na sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:25. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita nasyonal, nagpositibo sa coronavirus disease o kon COVID-19 ang 8 pa ka Pinoy nga sakay sa cruise ship nga gin-quarantine dito sa Japan. Gin-anunsyo sang Department of Health nga sa karon may kabilugan nga 52 ka Pinoy ang infected sang virus. Suno kay Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergiere, ila pa gina-verify ang dugang nga impormasyon angon sa sitwasyon sa mga Pinoy nga sakay sa Diamond Princess nga cruise ship. Sa Lumuluan, may 538 ka Pinoy ang sakay sa cruise ship kag kalabanan sa ilang mga crew members. Duha pa ni Vergiere nga ang mga Pinoy nga magnegatibo sa virus ang gilayon nga i-repatriate sa Pilipinas sa Pebrero 23 o kun buwas nga adlaw kag ipaydalom sa dugang nga 14 ka adlaw nga quarantine sa New Clark City sa Central Luzon. Subong nga adlaw, Sabado, Pebrero 22, matapos na ang quarantine sa mga Pinoy nga gin-repatriate gikan sa Wuhan City, China, kaupo mga crew sa eroplano kag quarantine officials. Sunod kay Secretary Francisco Duque III, may patigayon nga simple o simple nga seremonya sa diin, hatagan sila sa quarantine clearance certificate. Tanan niya 49 ka mga Pinoy ang ginapaabot pagkatapos sa ilang 14-day quarantine period nga wala sang may nagpositibo sa COVID-19. Sa tion nga makagwa na sila sa New Clark City sa Pastarlak, may himo na sila nga magbalik sa ilang mga lugar. Sunod pa kay Duque, pwede naman nila nga himuon ang ila pang adlaw-adlaw nga pangabuhi.
Nagakabalaka sa karon si Senator Joel Villanueva sa tourism sector sa pungsod nga tuman nga napektuhan sa ipatuman nga travel ban bagod sa paandam sang coronavirus disease o kon COVID-19. Mismo si Villanueva ang nagainganyo man sa gobyerno nga itibong ang domestic tourism para mapun-an ang pagnubo sang dumuluong nga turista sa pungsod. Ginaduso man sa senador nga bilang chairman sa Senate Labor Committee ang padayon na pagganyat sang gobyerno para makakuha sang dugang nga investment nga makadugang sang mas madamo nga trabaho kag pangabuyan para sa mga Pinoy. Suno kay Villanueva nga ang legitimate investment sa pungsod ang makadugang sang trabaho para sa mga Pinoy kag maka-generate sang revenue para sa gobyerno. Sa Revoluan, ginkakas na sang Department of Foreign Affairs ang ginpatuman nga ban para sa mga overseas Filipino workers sa Hong Kong kag Macau. Sa dugang nga mga balita national, nagpagwa na sang suggested retail price kon SRP ang Department of Agriculture para sa pila ka mga agricultural products. Ginpermahan ni Secretary William Dar ang Administrative Circular No. 1 nga nagapapanawag sang SRP sa baboy, manok, isda kag iban pa nga agricultural products. Sa idalom sang Price Act, ang DA ang mahimo mag-issue sang SRP kung ginakinahanglan sa mga nagapangunang nga balaklon nga sakop sang ahensya. Sunod kay Dar, regular nga magapatigayon sang monitoring ang DA para maproteksyonan ang mga konsumidor. Kabulig sang DA ang Department of Trade and Industry, Department of Interior and Local Government kag mga LGU para magbantay kung ginasunod ang mga ginahatag nga SRP sa mga produkto. Ginpaidalom sa Red Alert ang Camarines Sur matapos magpositibo sa African Swine Fever o kon ASF ang mga baboy nga naghalin sa Barangay Santo Domingo sa Banwasang Bonbon sa mga probinsya. Ginmando na ni Camarines Sur Governor Migs Villafuerte ang pagdumili sa pagpasulod sa probinsya sa mga buhi nga baboy kag meat products para malikawan ang paglaptas ng virus. Nagtukod man sa quarantine checkpoint sa apektado nga lugar ang lokal nga gobyerno sa probinsya. Una dirigin pahig sa Department of Agriculture nga nagnubo ang kanamuon sang kaso sang ASF apang hindi pa madeklarar nga ASF-free ang Pilipinas. Ginapina ni Senator Panfilo Lacson si House Speaker Alan Peter Cayetano sa posisyon sini nga ang local bills kinahanglan nga maghalin una sa Kamara. Apang ginpahayag man ni Lacson nga sala si Cayetano nga ipaanggid sa charter change ang issue sa prangkisa sang ABS-CBN. Pathag sang Senado, pila ka beses sa natabo nga una magapatigan sa committee hearing sa Senado antes pa man mapadala sa Kamara ang ginaprubahan nila nga bersyon sa hagna. Sunod kay Lacson, maghimo lamang nga may matabo nga paglapas kon ang head sang committee o kon committee ba ang ginapasa na sa plenaryo sa committee report nga wala pa ang bersyon sa Kamara. Sa paghangop man ni Lacson ang pagtalakayan sa Public Service Committee ni Senator Grace Poe sa Lunes, hindi ang mga ginaduso nga hagna may angot sa prangkisa sang ABS-CBN, kundi ang mga ginalagar paglapas sa media network ang gina-file ni Solicitor General Jose Calida sa Korte Suprema. Ginpangigbato ni Senator Senate President Vicente Soto III ang Senado kag mga kasubong sini nga senador sa banat ni House Speaker Cayetano may angot sa ginaduso nga hearing sa isyu nga involvado ang ABS-CBN. Patag ni Soto ang hearing sa Committee on Public Services nga napangunahan ni Senator Grace Poe ang hindi magsentro sa hirit sa pag-renew sa prangkisa sa ABS-CBN kundi sa mga ginaligar paglapas sang broadcast network. Sunod sa Senador, may mga resolusyon para usisaon sa Senado ang mga ginaligar paglapas sa inpahayag ni Solicitor General Jose Calida sa ginfile niya coup warrant of petition sa Korte Suprema. Duman pa ni Soto, anuman nga committee hearing hindi makabig nga bilog nga Senado. Kaya mga chairman sa mga komitiba ay may diretsyong mapatigayon sang hearing sa mga isyu nga sa ila paghangop dapat nga mausisa. Ginklaro ni Soto nga anuman nga hearing sa komitiba ang tubtub sa ila lamang kag hindi para sa pangkabilugan. Nagapati naman si Justice Secretary Menardo Guevara nga may kangtanan sa ginbolgar nga anomalya sa Good Conduct Time Allowance sa GCTA ang pagpatay sa Bucor official nga si Attorney Frederick Anthony Santos nagligad nga adlaw sa Miyerkules 1:50 sa hapon. Sunod kay Guevara, ginmandoan na niya ang National Bureau of Investigation kan NBI agod imbestigahan ang kaso. Si Santos ang Legal Division Chief sa Bureau of Corrections. Sa dong panahon ni Bucor Chief Nicanor Faeldon sa diin na bulgar ang GCTA nga wala nakahibalo si Guevara.
Isa man si Santos sa 20 ka mga Bucor personnel nga ginsuspender sa Office of the Ombudsman sa GCTA controversy. Ginbulgar ni Santos ang korupsyon nga nagluntad sa sulod sang New Bilibid Prison kon NBP. Samtang ginako naman ni Bucor spokesperson Colonel Gabriel Chaklag nga ginaulan sila sa mga pandam sa ilang kabuhi antes pa man ang natabo nga pag-ambush kay Attorney Santos nakaligan nga Miyerkules ng hapon. Magluwas sa nga Bucor kung magluwas kay Santos ginpatay man sadtong Agosto 27, 2019 ang anay Chief Administrative Officer 3 sang Bucor nga si Roberto Traya Jr. sang luthangon sa ulo sa tubangan sang Ilapuloyan sa Barangay Poblacion, Muntinlupa City kag si Corrections Officer 1 Porferio Bergula nga na-assign sa New Bilibid Prison's Medium Security Compound sadtong Nobyembre 27, 2019. Ginpakabalaot ni Deputy House Speaker Mujib Hataman ang Philippine National Police angot sa report nga profiling sa mga estudyante nga Muslim. Suno kay Hataman, tama kasala ang ginhimo sa PNP nga wala inisang lugar sa pungsod nga nagarespeto sa tag sa katao. Kaupod nga Hataman nga nagatag reaksyon amo si anak Mindanao Party List Representative Amihilda Sangkopan matapos ginaligar ng pangabay sang PNP nga makakuha sa bagong listahan sa mga estudyante nga Muslim sa high school, kolehiyo kag universidad sa Metro Manila. Suno kay Sangkopa, mahimo ini magresulta kung mabutang sa watch list ang mga kabataan nga Muslim. Apang ipatag ni NCRPO Chief Major General David Sinas nga gusto lang nila nga makakuha sang datos o kung kadamon sa mga Muslim nga nag-eskwela sa high school kag kolehiyo agud nga mapapakod Manila ang mga programa na hanungod sa mga ini kaangay sa pagpahamtang sang salaam pulis. Sa latest information nga ang ining mando sa pagkuha sa listahan sa mga estudyante nga Muslim ang ginpabawi na ni Sinas. Sa katapusan nga Balita National, magaresulta sang madamo nga trabaho sa pungsod ang ginhimo nga pag-amyenda sa 84 katuig na nga Public Service Act. Suno kay House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda, madamo nga trabaho ang mahimo kon manginlahi ang hagda sa sektor sang transportasyon, kuryente kag komunikasyon. Dugang pa sang mabalidha nga sa tion nga mapasar bilang layi ang iya gidaduso nga hagda nga House Bill number 78 o kon ang ginamyandahan nga Public Service Act katapusan na inis ang ginaligar unfair protection sa tanan nga sektor. Tuyo sang hagna nga makaangkon sang mathag nga definition sang public utility tungod sa karon kalakip sa foreign equity restriction ang electricity distribution, electricity transmission kag water pipeline distribution o sewerage pipeline system. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:34 sa ato naman nga habon pampaligo. Santon Plus Herbal Soap atong nirekomendado sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, gani nga safe kaayo gamiton. Nagahatag alibyo sa mga itom ni mga ilok, itom nga siko, itom nga tuhod, ang punggod sa imo guya kag pikas-pikas ba? Matagaan nila sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. Sa habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa imo nga pagpamuhin, delikado gid ina. Bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon, super fiber. Ang pinaka-epektibo nga paninlo sa aton nga colon pagpangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinag sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Russia, desidido ko nga magpasilabot sa US election suno sa isa ka intelligence report. Samtang sekreto nga kasal nanday Sarah G. kag Mateo Guedichile, nadayon gigili. Kag sa atong balita espesyal nga ang natuo ko nga dulunggan mas epektibo gamiton para makapamati sang mas maayo. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
nadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, marami maningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sa alibyo, nagakurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa mag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:41.
Kag sa ato naman nga Balita International, desidido ang pungsod Russia nga magpasilabot sa 2020 election sa Estados Unidos. Ini mismo ang ginkumpirma sa intelligence community top election security official nga si Shelby Pearson. Ginpahayag sini nga paghimuon sa Russia ang tanan pinagi sa hacking, paggamit sa social media kag pagpangatake sa mga election infrastructure. Ginsaad pa diri nga suportado sang Russia si Trump. Apang hindi lamang ang pagbulig kay Trump ang ilang luyag himuon, kundi luyag man nila nga pag-uon nga questionable ang US election. Madumduman naglansar sa investigasyon sa pagpamuno ni Special Counsel Robert Mueller bangod sa aligasyon nga pagpasilabot sang Russia sa tung 2016 elections. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginpabaskog sang property giant nga Ayala Land Incorporated ang ilas ning market arsenal nga may 25 bilyones pesos nga bagong budget para sa buyback program sa mga stocks. Ini ang pinakadako nga budget intalana sa isa ka local nga kompanya para sa pagpamakaliwat sang stocks sa nakaligad nga kasaysayan. Ang 25 bilyones pesos nga dugang nga budget ang ginaprubahan sa mga direktor sa kompanya. Nagdala ini karon sa total nga 26.1 bilyones pesos nga budget sa ALI suno man sa among kompanya. Ang mga kompanya nga may nagakaigo nga kita nagahimo ini sa nga buyback program sa mga share kung ang ila sini nga shares ang undervalued sa mga merkado. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 89 centimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 11 centimos. Kag ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 53 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, kagapon sang hapon, naglupok gid ini nga Balita Action Boy. Bumba? Hindi man, pero doon naglupok lang gamiton tanga term. Baka mag na. Pok, doon ka, kalaway man. Nanam mo na, di kay pok, lupok. ano na yung... Tingnan mo sa kamidom lang. Nakapigado. Nagligad. Nagligad, ambal mo ay madayon. Gani man. Kaya ambal sang giyato nga kwan mo na. Nga, ari kami ga shooting. Imagine, Black Action Boy, Buktigon. halin sang aga. Wala mag-check ang bala mo na. Awa. Imagine, Black Action Boy, ginbantayan, magli ng bantay kay Sarah, in fairness. Halin sang aga, Action Boy, hasta alas 3 sang hapon, ga-shoot saya, at sino mabi-expect na mapakasal sa. That is why nga nagkuhan guro sila, nag-adjust sulod guro sila sa ilang nga shooting. Oo. Diba, dali mala ng kwan eh. Oo. Wiri-wirihan mo na sin judge, o kuno niya. Ano? Wiri-wirihan. Wiri-wirihan, gid ya. Dorel, Dorel, luwag kaya mo na eh. Ikaw, kwan na, luwag na. O, sige, okay na. Amo na? Pwede na yan. Tud ka? Uy, man na kaya, actually, Pirmahan naman na, actually, kwan na seremoniya mo lang. Ang importante na mapirmahan na inyong marriage contract. Te, amo na, Action Boy. Sanggab ito, actually planado gid man ikono ni Sarah kag ni Mateo nga 2-20-20 sila kaslon. Sanggab ito sang nagdungan lang sila sa mas wedding, ho? Muna para nakatipid. Oo. Ti kay laing gid dilaya. Sa sila Ang Action Boy. problema na kay si Sarah, way naglisensya kay Mami Divine. Pero kabalo naman siya, di ba nga engaged? Oo. Ti bro, way kay nagpabalo. Ti ang nabalaan to galing sa iban sila nga pungsod. Pero feeling ko kaduha ni sila kaslon. Amo ni guro ang civil wedding nila subong. Tapos ang next amo ni guro naging niya kasal. Ti wala ni kabalo si Mami Divine mong kasi si Mami Divine kabalo kag sa iya. Hindi siya kay Mateo. Or hindi ba siguro hindi siya kay Mateo, kundi hindi siya gusto si Sarah magpakasal. Hindi pa siya gusto si Sarah magpakasal. Si Sarah pila na 42? Araw-araw. 31 pa lang. 31. So, maghambal Action Boy nga, man hulton po ang binopo si Sarah. Kailain. Antes ka, sultan pakasal. Amo na. Ti, kay ambot kung ano gid. Ti, Action Boy. Kasi suportahan ka mo nagyapon ni Sarah. Walang Gani, man. Si Mami Divine. Intervention, man. Balo ka kay isang intindihan tam lang gis. Anya base yung kaslo ni sa kag malimtan niya na kami blaho. Hindi man muna si Sarah Action Boy. Hindi man siya muna, no? Isa pa si Mateo, blandi blado comes from a prominent family man. So kung kwarta problema Action Boy, hindi gina problema. Hindi sa problema, palumba lang ganis lakyan na. Kasi maduwagan pag gani ang iyon nga datis ko magina problema ni Mami Divine. Kay kagabi Action Boy, mga 11 PM to kono na si Jerry Tamara ni amo ning do ka close in security bala detail ni Sarah. Siya ni kunong allegedly nanugid kay Mami Divine nga actually si Jerry na
Dugay na sige na bala ni Mami Divine niya kung ano doy. Basta ganito, siguro si Mami Divine na nag-hire sa iya, Action Boy, para bantayan si Balo mo lang Sarah. kay Secreto mo lang kay Ari ka man di Ti mga So mga 11 PM to Ano big rason nga manugin to siya? Gani man. Sas, nugay na ko gana jera. So mga 11 PM to Action Boy, reportedly ginsumbag siya kuno sa Drigid Action Boy kasakit ha. Tutunlan. Sa throat gidya sa tutunlan gidya Action Boy. Tanda kay Mateo sumumbag ba? Oo, dra siya Why nagbatos jere? Wala wala pa to gani ano nga file niya nagid kaso wala. Doon nagpa-blatter lang siya. Tapos mga 3 AM na siya Action Boy nagkadto sa pulis sa Taguig para pa-blatter. Kasi sinshap sa kay Mami Divine niya. Pwede ko pa-blatter. Muna. Tay nakabot si Mami Divine Action Boy kag luyag niya kuno istoryahan si Sarah about sina. Tiyan mo to. Pero at the end Action Boy nadayon gid magay Japan ang ila nga secret tani nga kasal. Pero hindi na secret kana bulgar Hindi na. na pwede ma-secret kay ang judge sa daan nga makasal si mo ara da. Ano pag secret mo naman? Oo. So hindi na siya secret, di ba? Ang balantayan naman ni Action Kailangan ko Boy. mag-secret wedding ka nang duwa lang kamo. Gani no. Duwa lang kamo kay para sekreto gid. Wala bisan judge wala. Why? Sino may mo sa papers? Why ka manina? Iti Sino gusto may mo secret kag. Sino may mo sa papers? Secret. Correct. Balita sa basta mo na kabay pa nga ang tanan okay lang kay. Gani man. Si Sarah pamamanahin na. Si Mami Divine Intervention. Divine Intervention. Mali mo ya basi kung magbata nag-apos na ba si Maymang makanta? Ay, siya naman to ang negosyo. Balita sa sports. Ay nakinang lansang Divine Intervention. Si Mami Divine. Wala sang plano nga mag-relax ang Philippine men's basketball team bisan pa nga sila ang ginapaboran nga magdaog sa natala ng pag-inkwentro nila sa Indonesia sa unang window sang 2021 FIBA Asia Cup qualifiers. Sunod kay Gilas Pilipinas interim head coach Mark Dickerl, ginalauman nila nga mangin mainit ang inkwentro nila sa Indonesian squad nga gina-coach naman ni Anay Gilas coach Rajko Toroman. Pabugal man ni Dickerl nga dako improvement sang Pinoy team sa sulod sa pila ka semana nila nga pag training kag mapamatud nini sa buwas nga adlaw Domingo sa ilang hampang. Sa piya ka daw ginhawa man sang matawhay ang Pinoy players bangod sa hindi paghampang sa anay PBA import nga si Lester Prosper, hindi paslagyapon kampante kag magahimo sang tanan para dag-on ang ila sini nga hampang. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Happy weekend! Saturday and weekend subong Action Happy Boy. weekend. February 22 subong. Saan naman yung EDSA? February 25? Yes, 25 Action Boy. Tuesday yata. Kuha naman na siya ng what's this? Holiday. Yes, of course. Pero sa atin hindi na siya holiday. Of course. May ano lang may pilaman. Kasi may double. Charot! Double. Okay, 30% holiday na saya mo. Ha? Holiday. Holiday na saya. Medyo ano? Medyo ka taas na ng imo nga ginabaton ka at the end of the month. Medyo na kataas. Sako ka naman, hindi ka naman na makaobra sa ibang mga news kasi sako ka obra sa imo nga overtime. Muna. Tsaka, kayo damo-damo. There's mga news na naman. Galing ba ko? Obra pa na di overtime bro. Amo na. Nga tandaan overtime paper sa mga Action Boy, hindi nagigigamay. Nga half, ano ba? One half, ano tawag sa na gani? Crosswise. Crosswise, no? Ang ato niya subong isa nagidya ka, hindi. Isa nagidya ka whole page. Paper, nagidya Action Boy. Amo naginato niya nga overtime subong. Kaya kadamo mo. Oo, nga mga overtime, yung hindi kaigo. Hindi kaigo sa hindi mo lang ang mga so nag-decide na lang gid guro nga ato niya admin. Dugangin na lang na kay kasi rubra na lang sa papel. Kalay. Pag gusto lang mo overtime. Gusto overtime. So, sige na, Action Boy. Ang ato nga balita special subong adlaw. Action Boy. Ang pagpamati gali gamit ang ato nga tuo nga dulungan mas effective gali Action Boy sa sa pagpamati kag mas effective nga ma-absorb mo kung anong ginahambal sang tawo sa imo Action Boy. Nga kung wala gagwa sa tuo? Kung wala, kung amo na. Actually, amo ko na Action Boy. Kung sa wala. Kung mamati, hindi ko mayo maka, Kasi yung tinluan na yung wala ka lunggan. Wow!
Sa tuo lang ganyan. Hindi ko makaano gid bala ka makahanggop sa ano to ginambay gani. Pero kung yung utok mo guro ara sa to. Oo, amo na siya guro. Oy. Lapit ang utok mo da. Oo, suno gani sa. Kaya may utok ka. Oh yes. Kung wala ka utok, di wala ka gid mo. Wala ka. Minano pa na lungga. May tatlo pang lungga gusto ko. Nakalain. Pero wala ka utok. May tatlo pang dulunggan mo sa to. Pero wala man guro tao nga wala utok. Okay. Kaya kung wala ka utok, patay. Tinga kapila ko nakabati ni wala ka uy mo utok ya. Do ka ano na siya. Hindi ka na may harap ka nga wala ka gid utok mo. Nakala. Ha? Ano na? Hindi pala. Hindi pwede wala pa minsaro, no? Wala ka gid utok. Ay kailan makula pa minsaron kado sa laset ka man na. Maganda. So do ka term lang gin-action boy. Bawal lang si Aksyon Dorel, wala gini utok mo. Na, do ka man na. Wala gini nagagamit sa utok. Na, naman natin ang ginano-utok ko, di ka wibatang, kumaga mo na, di ba? Oo. So nga mo na nga term, sino nagiginhalinan sina? Tang mo la utok man eh. Kalain. Ang mga Mga lagturk? Lagturk. Lagturk. So sa mga expert action boy, mayara ko na sang inchakto balang dulunggan o left man or right nga ginagamit sa pagpamati. So amo inaang So right. kung ang tuo gamito mo sa pamati, ang wala ano na iya. Pamati mangyapon. Pero hambal nila action boy, kung tuo kung mo ginagamit sa pagpamati, 40% mo action boy nga ma-absorb kung anong ginahambal sa imo sang tao or sang speaker. Sige, okay na sa akin sa research na mo. So pero kuya may kilala, kuya nga basta kutso-kutso yang, wala yung ato, wala ya, absorb yung tanan niya. Bisan layo action boy, no? Ay, ito yung pamati na di sa Sigilano, yun bro, ang wala yung kuha na to sa, pamati na to sa Sigilano, sa piyak. Grabe nga. Nabla ko sa Sigilano, nabalaw na siya, kung sa Sigilano ka mga duwa, ang iya to nga dulungan sa imo nagpamati. Ang wala yung mamati na to sa piyak ng Siglanon. Grabe nga talent ba? Amo na talent. Amo na guro nga nagtunga ang utok niya, boy, no? Basta mo na guro ya utok nagtunga half gidya ang gidya ara gidya sa left and right, di ba? Nan. So, siling pagidin nila action boy, naibaluan sa audiology researcher gikan sa Airburn University nga mapabata man o kung tigulang. Ikaw, action boy, ang ginagamit ko no, ang right. Ikaw, anong mas, mas... kabalo, basta mamati lang ko yan. Ako yung mas, gidya nga ko niya right, gidya nga asa ko magkuna balikid mo, gidang. Mamukoy ko na yan. Diba? Kung mas dito, kabati mo lang ko na yan. Kabati ka lang yan. At least subong feeling ko siguro, ang ako nulo, guro puno utok, bla. Patud ka. Tingala ko gabok kay. Pero gabok sa likod kay. Bisa nagalantaw, si masatubangan, gamay mo ulo. Pero sa kablog, habok, di extra. Utok pa ginaya. Wala ka man tumor. Utok ginaya. Ang lahat ka ng iban nga utok, ganis lunggan gagawa eh. Ala, ano na siya man? Ay, lain na yan. Iyo, kalood. Kinamanan nila sa ginatawag Kasi lubra ng utok, Blau? Kasi lubra ng utok. Oo, naguruwa. Kinamanan nila sa Action Boys ang ginatawag ng mayroon na sa mga spamong, doka ear, something like that. Something like that. Earwax? Hindi, doka earwax removed. Removal. So, ang action boy, kag ang hambal nila action boy, nga sunod sa mga researcher, ang mga nabatian ko na naton, gikan sa aton, nga tuo, bala nga, dulunggan, naga-proseso ini sa left nga brain. So, may sangga katabo. Amo na siyang naga-control. Kamo ng left brain na to. Ay, hindi ko sigurado. Ang left brain na to, mo ni Blang daw naga-analyze sa mga bagay-bagay mo. Mo na siya action boy, naga-control sa mga speech, language development, kaiban pa nga mga sa imo nga utok. So, kung wala, ganun imo gamiton, action boy, 8% lang imong batian. At least... Ay, hindi mabatian. I mean, 8% lang imo nga mahangpan. Pero kung right 40% gid action. So kung may tao gani taga mo instruction kag daw sala ang iya pag-intindi mo wala naman nga dulunggan gamit mo. Gamitan tuo. Naman na siya. Gamitan. So kung may instruction sa imo tabuning wala mo. Alam mo na? Oo, para nga tuo mo lang makabati, para nga 40% gid ang ma-absorb ya. Correct. 45. Pero kung gamiton, kung kuya gamiton mo tanan, para nga 40 dire, 8 dire, kundi 48 tanan. Kaalam. Hindi la? Oo. In fairness man sa mga brain cells nga karalabaw. In fairness, very useful. Ay imo nga action boy, imo nga sobrang utok. Very useful katama. Kaya hambal na action boy.
ang pagka maayo mo bilang nga listener, Action Boy, may also lead you to be a better speaker. Correct. Bunan. So, mamati na kita sa Mati mayo. kagid, Para, mangin maayo kita nga speaker. Ha? Sige. Asa March March 2 to gani. Ang mga kay karawi mag Action Boy kung kabalog ikaw wala mag-speak in front of people. Nga do confident kay Action Boy, no? Because Namian you know ko how na to bala- listen. Namian ko na mamati sa mga smart speaker kay Action Boy. Nga do ano gisleya do ka aware. Da ma-hold nilang imo attention. Gid. Yes, meron dan ibang speaker Action Boy nga do ka pa rin siya matapos man. Correct. Kay do ka kapoy mamati siya. So, di lang ka pamati na ikaw na lang isaw. Hala kalain. May lang kung Ay, may may lang no kay bisan ikaw ng salamat pa ng speaker si mo. Oo. Ay Aksyon Dorel, salamat kay do halos tanan doon ato na nagpa-CR na nagpanigrilyo na sagwa. Ikaw na nabilin daga pamati siya. Salamat kay sa imo pagtiner kay pamati sa akon nga speech. Oo. Ni kumuhay mo ko ka pamati, asab doon mo ko pamati kay ako na dason nga speaker. Ay, kala. Ino mo na galing Ara ka dagali kay ikaw dason nga speaker. Yan naman. Amo ka na guro ay. Kung ga-speak ka nga may gauna, speak si mo. Kung ga-speak ka, may gauna, speak si mo. Kung ma-speaker ka, nga may gauna, speak si mo. Asagwa lang ko na yan. Asagwa ka lang. May kahulat lang ko na tawgon. Kaya doon ka pressure ka, kawara ka sa tabagan. Especially kung daw para mo amom lang topiko namon. Kaya maka doon ka, ano. Para nga daw hindi blabag. Bag-o naman ko no abing imo ginambal. Kaya bago ka lang gali ka bati. Bago ka lang. Kaya wala ka na mati siya mo. Correct. Sige. So gamiton gid ang Tuo nga, dulunggan. Kung wala kami tuo nga dulunggan. Problema mo na. Kung wala ka tuo nga dulunggan. Problema mo na. Wala man tao. 8% ka lang yung permi, ha? Ha? 8%. Ano kayo pa earphones? Hindi mauno pa. Happy birthday sa ako ni Hado. Diyan sa Paron, Apawan. Happy birthday karon nga adlaw. February 22 kapon kay Julian Torres. Subong kay dyan sa Paron, Apawan. Ihado ko sa Lunes kay Cherry Garcia. Ginako niya mo, ginamitingan giniya parang birthday ni Cherry. Ginamitingan niya mo. Namitingan. Ga-conference giniya ang pamilya, kag ang mga kaabyanan, ga-conference para sa birthday bla. Wow. Okay. Sana all ba no? Good morning, Em Samoso, Ruben Lugarda, amigo ko, Juna Magbanwa Seralbo, Kap Jojo Malayang, Rose Wenner, Diding Baradillo, good morning. Kag Feb Rose Tanoko, good morning man. Yes. Kapamati man sa Action Boy si Sir Wilfredo Binoman. Sa may Ibi Magalona. Chep. Good morning, sir. Text na ko to sa imo, Chep, Bumatex. Kay Roy Aritalia, Action Boy, good morning. Family. Ginagreet nila ko na iya family. Libuon, dra sa Mamaylan. Correct. Kay Riza Ramos Ilon, good morning man. Kay Ulysses Catonina. Kay Chief Joseph Catonina dira sa Valladolid, good morning. Yes. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. Kay Rakilina Lumawag, Melvin Mahinay, good morning. Pambasahon to ni Action Boy total Saturday man. Basahon siya. Good morning kay sa Sibukaw ko no kay ano naman Albert William Kiwi kag thank you Action Boy Action Dorel. Fernando Labarte, good morning man. Kay Beliaza Magbanwa, Bia Jonathan, Wiz Khalifa Malaga, good morning. Kay Neil Centineo, good morning. Ginagliti lang ko no si Carmen Ledesma. Namian ko na sa imo TikTok. O damo to pala nagdayaw kagapon si mo ka nakita. Small things. Damo gamba kasagad gila kay Action Boy mag-dance. Ha? Ay kasad. Gin-block ta ka bro. Charot lang. Kay Tans Cabaluna, good morning. Edwin Ibanez, kay Ror Aritalia, Jocelyn Calamaan, Evelyn Ipomuceno, Erwin Gonzalez, Roel Seroma, kami Seven Heaven, Nonoy Tajones, kay Ulysses Catolina, nabasa ko na. Good morning! Kag happy fiesta sa Barangay Mansalanao. Karon dito sa kahapon pa nagsugod. Hindi naman sa Lanao, Action Boy. Sa La Castellana. Okay. Halin kay Leo Talaban kag and family. Okay. Good morning da kay Mayor Maymay sa Mayor Maymay ni Cor sa La Castellana. Banwasang La Castellana. And sa nagapamati sa aton sa Facebook, Action Kagawad Boy. Roquines siya, may aga. Yes, good morning. Sa inyo happy weekend. Kag belated happy birthday kay Kagawad Peter Noble. Ay, oo,
kagapon Hapon. na Why ka nag-greet. mag-greet, okay. Ano naman, kabarangay mo po. Paano ka mag-greet? Abi kay why ka gina-invite? Ay, oo. Hindi ka Kaya kay Sir Agosto Season the Second. Good morning. Standby na sa Aksyon Hotline. Happy weekend, everyone. Ang inyo din ang news team. Aksyon, Dorel, Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting